Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyu sa karon nga panahon. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa Domingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Ay, ara nagalingan mirasang nag-exercise ko. Mayong aga man sa station mayong aga man sa station manager no na di mala magbanwan news chief Aksyon Rex Cantong kag sa talang katagpalamati isang Aksyon Radyo Bacolod sa ngalan ni Councilor Ising Salanga. Ini naman ang inyong kubos nga lagad, Mark Salanga. Happy Father's Day sa tanan nga amay karon nga adlaw. Herna Rose is watching. Happy Father's Day kay Team Querido. Team, Happy Father's Day da. Mayong aga, Mayor Maymay, mangilimutan. Early morning pa, nag-greet na dayon. Thank you so much, Mayor Maymay sa Banwa. Ako sa Banwa, sang La Castellana. Siyempre, Mayor Mark Goles sa siyudad sang Silay. Ang idol naton nga alkalde sang siyudad sang Silay. Mayor Benji Miranda sang siyudad sang Kabangkalan. Sir, mayong aga, mayroon na pagpamati kag Happy Father's Day. Siyempre, Kuya Chikoy Davila. Happy Father's Day. Kuya, may agada, pulo pang happy na. Tito Pros, morning, Happy Father's Day. Amo man sa ka-Vice Elcid Familiar. Kag siyempre, sa idol naton, Mayor Bing Leonardia. Isa sa pinakabakod nga alkalde nga naglabay sa siyudad sang Bacolod. Happy Father's Day, Tito Boy, Maninoy Boy Enriquez. Boy Sincere, mayong aga. Pre-Kirk, Father to be ka manat, so happy Father's Day man. Mayang ang pagpamati sa Batch 98. Kuleo San Agustin Bacolod, Pre Chris Noblesada, Pre Glenn, Happy Father's Day. Pre Tope, Barbie, nalabog ko na gina. Ilawag ko gyapon na. Team and Nene Querido. Julian Shan, kay Tito da, Happy Father's Day kay Papa mo kag sa imo. Julian Shani, Herbert Besa, and Thea, Trog Paera, Happy Father's Day. Clark Santelian, Julius Ithar, Russo Frihil, Sixto Soles, Julian Shan, Trog Paera, Marian Itchari, kag Errol sa siyudad sang Sagay. Terence Scott Mueda, good morning. Mayo da nga pagpamati. Kag Alex Montesa, sir, good morning. Kay Preteng Evaristo, Happy Father's Day, pre. Good morning. Bango na da, nagaluto na. Pre Ruel, good morning. Pre Jeffrey, mayong agada. Gahulat-hulat ko rin sang imo nga, nga isulat naman di Pre Jeffrey, Pre Randy, Happy Father's Day. Lizelle Fuertes, ini sila ang exclusive distributor sang Meritone Paint. Kung may kinanglan ka mo pinta, tawga lang si Pre Randy kag Lizelle Fuertes. Or PM lang kami 16th Street, siyempre sa Barangay 4. Sa Ilagid Kapitan, siyempre, Captain Antonio Ong 5, Happy Father's Day, sir. Mayong agada. Amo man sa kainong Richard Venus, mayong aga. Pre Jepoy, Pre Raymond, Pre Bonbon, Pre Colot, Pre Jesse, Pre Jojo. Sino pagiging nalipatan ta nga mga father dira? Kay kumpare ta Kaloy Espino, Primo Hebero. Pre, good morning da. Pre Dondi siyempre. Stan Victoriano, sir, good morning. Ma'am Vanessa Mayo. Ma'am, good morning, ma'am. Siyempre sa migo ta kay Pre Robert Galio. Mary Kamani siya. Colonel Sherlock Gabana, good morning. Uruming Galio sa Barangay Banago. Good morning. Siyempre, sa pinalangga naton, Tito Rued Meliasa, good morning. Kag Nanay Pacheco, maayong aga. Sa kay Reste, gumay nga kalanda, maayo landa nga pagpamati. Ginalamon kung ako ni ginapangam. Joseph Kenneth Himera, good morning, pre. Maayo gikamaway na kamo nagbalik nagligada. Pre Raymond Sagal Alalcon, mayong aga da. Pre Raymond, aga ka pa nag-greet. Thank you so much. Good Happy Father's Day man sa imo. Jim Cecil, Happy Father's Day. Thank you so much. Manang Mayra Dingkong Franco, good morning. Sir Roberto Galio, sir, salamat gid pirmi sang imo kayo ang amo nang ginapanghatag nato bilang mga nalipat ko hindi ko nung pagilawag. Basta kanami ni sang iyang mga project ni Sir Roberto Galio para sa mga pumuluyo. Ato na susagwa pero ang iyang heart ari gihapon sa pungsod Pilipinas. Ari gihapon sa iyang mga kababayan. Nanay Milagros Pacheco, good morning. Samik, mayong agada. Makachimpog kita, mabasket galing kita mo damo gid sa nagahagad sa aton tigal lagas lang kita sang aton nga chimpo kung kisa hindi kita kakadto. Kap Emelda Hamelo Bambuanga sang Barangay 2, mayong aga. Kap mayong aga da kag Happy Father's Day man sa imo nga
Banahon. Okay, may nagpalawag pag hindi. Po, perte si Pre Reynoldo sana. Good morning. Hensoy Domin, kapitan sang isa ka barangay da sa sulad sang Silay. Happy Father's Day kag at the same time happy birthday. Ubuson tanin nga daan kay gakalipat kong kisa Jerome Balyo Alyo. Happy Father's Day. To my dad, thanks para sa ako ni Amay. Thanks for everything, for being the best dad in the world. Thank you for everything you gave me and thank you for accepting for what I am. Thank you for giving us shelter, for protecting us, for loving us and caring for us. Thank you so much. Again, Tatay, happy Father's Day. Oh, Star Mayo, good morning. Pila lang sa mga topic tanay, balikan ta niya. Ang aton nga mga greetings dugay-dugay. Star Mayo, good evening, Sir Mark. Ay, gabi na tod. Happy Father's Day to you. Sa imo man nga banahon, Happy Father's Day. Pila lang sa aton nga panghanda nga topic, nalipat na ko sa akon nga. Bangubuson ta ni sila. Okay. Sige. Abi ko ma-attend si Consising. Nalang-alang siya, nalipat siya gali isang iya nga time. Kaysa ko-sako gid siya. Every day, sa ko-sako gid siya. Yehey! Ari na naman. Ang gasolina may natara na naman nga pagsaka sa maabot ng Martes. Ay nako, Mariusip. Excited na kambalan eh. Nagayoya pa sila. May isa gini kagatos. Hindi na ka mo maghawid-hawid pa. Kaya abot naman nga malambot gidya sa isa kagatos. Sobra ang presyo sang gasolina. Ato nan pag-istoryahan sang ligad hindi ko pa tayo pag-mention. Pero kinanglan gid naton gali i-mention. Suno sa akon nga kilala dapat i-mention ta gid ni. Ining istoryahan ta karon ning suicide prevention. Suicide prevention damo gud subong sa mga cases kay abi nila amo na lang ni ang way para makapalagyo sila sa ilang mga problema. Pero madamo gid katama sang answer diri kag base makabulig kita karon sa inyo explain sa mga bagay nga positibo para may malain kamo bla perspective sa inyo nga paminsaron kag inyo nga kabuhi. Isulon ta na karon kag syempre aton man istoryahan ang nagpromise kita kay na sa aton nga post nga tanan-tanan ninyo nga greetings ilawag nato no ang greetings ninyo sa inyo mga amay. Palihog na lang ko da pag sakop sa ila ni Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo sang Rochester, Minnesota. Agin muno ko na ni. Ay sa Ma'am Jinky Jalagon gali o wala pa. Phoenix, Arizona. Madamo gid nga salamat. Sir Mark, have a blissful Sunday. Sa imo man, sir. Arin. Good morning. Hindi ko mabasa ang imo name ha kay medyo Chinese niyo ko na nga pang ano. Basta ilawag ko lang ni good morning. I always listen to your program sa Muscat. Now, I am here in Bacolod. Pag-greet naman, Happy Father's Day to my father, Noning Villanueva and Carl Villanueva. Thank you man ma'am. Happy Father's Day sa imong amay. Gloria Gonzaga, pamitalan de hak. Happy Father's Day to all fathers out there. Happy Father's Day kuno. Subong adlaw, ipakita naton ang aton pagpalangga sa aton mga amay. Nagambal sila, dapat hindi lang Father's Day, dapat adlaw-adlaw, ginapakita ta na, amo na gani nga may adlaw gid siya. Kay kung kisa kakalipatan ta na, kung kisa gaka-left out na ang aton mga amay, especially may mga edad, kaka-left out na sila sa kabisihon sa mga panahon. So, syempre, kansindi man na sila kaysang ilang nga time, amo na sila. Perti man na sila kasako, kay para man sa ilang mga kabataan. So now, kamo naman ang sako. Kamo naman ang ginalagas ng oras. Kamo naman ang nagapangawat ng oras sa tanan-tanan para mapaigo ang tanan nga bagay nga nagakatabo kasakuon sa inyo kabuhi. Pero kis aga kalipatan naton nga ang aton mga amay, ang aton nga mga ginikanan ara na sa kilid nagahulat sang aton atensyon, nagahulat sang aton nga update. Ano ka na, kamusta ka na, anong gakatabo sa imo kabuhi. So now, this day, ganta sila time. Ganta sila time nga i-greet, ganta sila everyday okay na. Pero ginigin set ang iningadlaw for them. Prino anay, pungko anay, mangkota sila kung kamusta, mangkota sila, ano sila, appreciate. Ang tanan-tanan nila nga ginmunop, what is, pila ka minutes nga may istorya mo sila about sa gagakatabo sa ila, kaysa gakahidlaw man na sila, kami magiging mga edad na. Kung na nakasagwa, tawgi. Ara kasagwa sa pungsod, tawgi. Pila video call ka gani
Sa imong mga abyan tag 2 ka oras ug tunga, 3 ka oras ug tunga. Why not? Give time to your father, give time nga makapangamusta ka sa ila. I know ang iba niya ginahimo gida religiously. Every day. Believe tada. Believe tada. Kami magid may chimpo ka man lang, why not? Di subong, amo na ngaton nga ihambal, no? Kaya balo ka mo, ang tatay, duna gini sila yung mahipos, duna gini sila yung aralan sa kilid, magluwas sa mga vocal, mga expressive nga mga amay. Nga kadagiho, sila gid gasaway, pero majority sa mga amay, gahipos nga daya ang decision making especially sa mga kabataan kag sa sulod sa panimalay, ginikanan gid na. Ginikanan gid na, nanay gid na. May amo na sila ya ang natural nga mga gahambal gid, magahod. Amo na siyang tutuod mo. Base man sa amon mo. Amo na sila yung gahambal. Si Papa Fred ya wala niya ga tungo-tango na sa ulo ya. Ga kisa mag inustranan sa balat itagod-dagko sa amon kag puro man tanan-tanan gahod. Siya ya wala ginagagahod, gagahod na sa kung maibat-in sa kadyutay. Na amo na sa ginasampol ko lang amo na siya pamatasan sang amay. But not necessarily mean sa tanan-tanan nga mga amay nga hindi ni sila amo na ka concern, hindi ni sila amo na ka ang pagpalangga nila lesser sang sa iloy, lesser sang sa iban nga mga ginikanan. No. Kuan sila yan ang ginpili lang nila nga mamati. Ginpili lang nila nga mag-observe. Ginpili lang nila nga malipay samtang tinikalayda iya mga kabataan. Namin natulukon mo. Kanami natulukon kaya siyempre kung mag-impon pagid sa hindi na karon ka padayaw, hindi na karon ka express ang aton mga kabataan. So ginpili nila bilang mga amay nga magpamati na lang, nalipay sila sang mga achievements ng ilang mga anak. Amo na sa resolve ko ya sa aton nga mga amay. So this Father's Day inunta. I-appreciate especially ang mga kalagkalabanan na majority nga nagaubra sa guwasang pungsod ng mga OFWs naton, kalalakinan gid mga seaman, mga kalalakinan gid laban-laban, damo babae, give it to them. Galing kiti may Mother's Day man. So kay Father's Day subong ipasugtan naton anay nga aton i-appreciate ang sacrifices ang aton mga father, mga ginikanan, especially ang mga kalalakian naton nga mga amay, kag mga fathers to be naton. Subong adlaw, hindi man malain kung aton ina sila isa-isahon, aton ina sila i-appreciate sa ilang nga adlaw. Okay? Thanks, gang. Jinky Jalagot sa greetings mo, Doc. Love you. Good morning. Action Ising. Sino ni siya nagaling? Joseph Lamera. Good morning, Action Ising. Happy and blessed Father's Day sa tanan nga mga amay sang puluyan. Adonalin Gumata, mate pag-greet akon papa. Adonaram Gumata. Adonariam ni sa mate Gumata. Happy Father's Day. Sa akong tatay, tong Lai Chua, kag sa imo man, mate. Hi, salute to all hardworking fathers. Yes, amogid na. Eddie Laos, good morning, Action Mark. Ari lang nanay sa Belga Monitor diri sa Victoria City. Happy Sunday. Happy Father's Day sa imo, Eddie Laos. Amo man sa imo nga amay. Happy Father's Day. Okay. Biano pa di, basi may mga na-miss pa kita, ha? Happy Father's Day to all listener and watcher of Action Radio Bacolod. Elgar Flores. Yay! Happy Father's Day sa tanan. Ano pag hindi, may na-miss pa ta. Ripagit sa akon. Good morning kay Ray Flores Baryoga. Good morning. Ano pa di ang akon nga na-miss? Nong Noel Chia. Good morning. Kag President Celso. Dira sa may Patria Village. Kay Colin. Siyempre, sa aton da mga mga abyano po sa basket. Karon may basket gali sa Barangay 4. Happy Father's Day sa tanan-tanan. Hindi ko na maisa-isa. Kay ti kadamo-damo kasi gakalipat kita kon ikamo di sa ako. Gakalipat ka mo. Tiyong hindi ko na siya isa-isa basa. Dali lang gid ari pagli sa post ko gali. Nalipat ko may lang gani kay ang iban basi magsunggod bala. Sa post naton kay Kendall Coloso, Happy Father's Day sa imong amay. Kendall, Happy Father's Day. Sino ni siya dahil lagid, ha? Sa ato nga post, may post ko di. Enjoy ko di sa internet sa Action Radio kay pwede ka di sigdasig. Oh, wala. Di na itong post ko. Anyway.
Sige. Balik kita sa aton nga topic subong nga adlaw. Ha? Okay na to? Okay na Father's Day naton? Happy Father's Day liwat sa tanan ha. Ana senyoro, good morning. Happy Father's Day sa imo nga amay. And have a blessed Sunday. Amo man sa tanan-tanan nga Chief of Police kag mga kapulisan naton sa tanan-tanan nga police station sa syudad sang Bacolod, siyempre sa nasakupan sa Bacolod City Police Office, amo man sa Negros Occidental. Sa wala nato nalawag, pwede pa kamo kapalaot Greetings ninyo kay malawig-lawig pa kita magapong ko. So for now, Daniela, good morning. Mayo lang ka pagpamati sa Banwasang Murcia. Lara Hernando, good morning sa imo. Romel Pardilla, good morning. Nga sa mga kauturan mo dra, Happy Father's Day sa inyo nga tanan. Amo man sa papa ni Lara, good morning. Sino pag hindi ang na-miss? Basta may na-miss kita. Sa papa mo, Freya Hyacinth, good morning. Pre Edward Molikin, good morning. Maylanda nga pag pamati. Anyeho, nalipat ko kay Anyeho ni Kuro. Good morning, pre. Mayo lang da. Dumayo gidang galaw mo aw. Cas Neil Brian Valois, good morning. Kay papa mo, Remy Marciano, good morning. Kay Tito Johnny Medidoyo, Happy Father's Day da. Kay pre Arnold Ibanez, good morning, pre. Sa Talisay. Ay, Talisay. Dumakulod ni Shirley, sorry. Arnold Ibanez, Happy Father's Day sa imo, kag sa imo nga ginikanan. Okay. So, kadto kita. Balo ka ginapili namon, gin-explain ko ginipirmi, nga isa sa amon advocacy ni Consising, ining pagsigurado nga ato ni mga youth, and sakto ang pagtubo. Tanawa karon. Isampol ko lang halin sang pagsugod yung January, grabe nga mga pinatsanay ang galuntad sa sulad sa Bacolod. Kay usually, do kahapos na lang magdala sang armas. Ano ni gani nga Republic Act do 10591 ni blamo? 10591 illegal possession do comprehensive firearms law. Do wala na niya may napatuman sa Bacolod why kuya gakwan sang Bacolod City Police Office okay na iya. Kay kabalo kuya ginahimo ni nila ang ilang obligasyon. Ang truth is ang matuod-tuod dira hindi nila ni masarangan. Kay nga isa bla ka tao sa sintos ka pulis man din lapit 700 isa ka tao sa sulod ng Bacolod. Ano ni sa aton mga kapulisan man? So that's why may sang nagligad nga bulan, may ginbuno man sa Bacolod Government Center. Minor. Damo-damo nga kaso kagabi may ginpang tiro na naman. May mga nasalabat ng mga kabataan. Ang sulod sa Bacolod naghimo na gani isang layi, naghimo na gani nga ang sa mga minors 10 p.m. hindi na sila pwede kagwa sila puluyan. Ang but nga may ara pagyapon sa mga nakagwa. Ti kagabi may natiluan naman, may nasalabat naman sa pagtinirway. Halin sang June, 7 straight, 7 ang nagkalamatay sa sulod sa Bacolod, ginpamatay, ginpangpaniro. Ano ang nangyari? Ano natabo? Nagainaano kita diri. Mario Joseph Santissimati. Ang amon, that's why amon ni bala pirmi ko ginasulit-sulit. Sa program namon ni Consising, hindi iya kinanglan luwason namon ang bilog nga kalibutan, hindi kawang tuyo namon niya, hindi iiyamos na. Ang tuyo namon maluwas namon ang una ang amon family. Nga amon niya mahalungan. Next ang amon mga tubad balay. Ang mga tao bala nga open ang paminsaron nga pagpamati. Hindi man kinanglan mo pa hiro nga luwason mong bilog nga syudad, bilog nga kalibutan. Unaha lang imo family, unaha lang imo pamilya, unaha imo mga relatives nga matagaan mo bala sang good news. Kay para mapalayo sila sa depression. Ang truth is that grabe gidya ang halit sa depression sa mga pumuluyo. Sa mga tao, hindi lang yan gani sa mga dagko na. Hindi lang sa mga kabataan, bisan sa mga dagko gani, gakadulaan, ubra, and all. Grabe nga halit siniyang maigo. Happy Father's Day sa mga brad ko mga Pilar brothers. Pilar kagali, madam, pero may kami nagampang ni Sir Pilar, anong muna sa police station 2, dala sa may barangay 4, pero may kami nagahampang. Ang aton yung specific nga topic, isa problema sa suicide. Dapat, amo na gani bala? Dapat tanda ka mo. Bisan sa inyo palang balay, balaan nyo na ang inyong mga kabataan, inyong mga utod, inyong mga katiyuan, katiyaan, and all,
ma-observe nyo gid. Kay kadelikado gid niya nga damo ko abi ko kay isang hunta iti syempre naka-psychology mo natin kurso. Abi na kando na may mga background na ko bala. Subong gali may mga lain pagid nga mga studies siya nga dapat amo na bala every time dapat kinanglan gid dapat magbasa kay nagalain gali nagalaga ng chimpo, nagabago ang teknolohiya, nagabago ang pangginawi isang tao, nagabago man ang mga personalidad sa mga tao, especially ang mga giho sa mga tao. So dapat updated kita sa mga bago nga mga trends, sa mga bago nga mga information. Ang information kuno power mo. Dapat may ideya kita sa isa ka lugar. Okay, may ideya kita sa aton tanan-tanan nga ginapangimo. Ano bala ang mga nagapanguna nga mga problema sang mga kabataan, especially teenage? Ang number 1 diri is ang suicide, ang pagpakamatay. Kaya abi nila, amo na lang ni ang way nga makapalagyo sila sa ilang mga problema. Amo na lang ni kape magid mahuyan, budlay gidya. Bullying, mahuyan ang kabataan, porte gidya ka budlay. Kaya delikado ginakatama. So, okay. So, pila lang sa mga warnings, naga-include sang nga pirmi na siya naghahambal. Tandaan nyo gid pirmi ang number 1 nga sign. Do bisan joke lang, pirmi ya bilang gina-joke, not once, not twice, thrice, nga gina-joke ya nga nami guro amo niya ay. Nami guro ko ang ko kabuhi ko ay nami guro paway na lang ay. Na, delikado na. Dapat tandaan nyo gid, dapat sawayon nyo na. Sa early stage pa lang, dapat sawayon nyo na. Ari pa. Pirmi lang siya, do wala sa bala na nalipay bala do, pirmi lang siya gambal nga tani, wala na ako ginbunag, tani wala na ako ginbata. Tapos sina, ari mga hint na, gambal sa pirmi nga, dason nga kabuhi, kung magkitanay pataliwat sa, another lifetime, delikado na, may mga posibilidad yun na pirmi nga. Tandaan nyo na, ginikanan, kinggid ka mo sina mamati. Kinggid ka mo na mamati. Doon ay sabla na, dlok ya nga may matabo sa iya, do, bahala na da. Tugyan ko na da. Bahala na da. Nya siya mas main na lang guro nga wala ko diya. Tandaan nyo gid na, hindi na sa joke, hindi na sa kaladlawan. Nga nagambal yung kabataan, nga main na lang nga wala ko di. Main na lang nga amo ni, tagaan nyo gid attention, tagaan nyo gid na pagtamod. Kay delikado na, grabe na ang mga signs nga ginapakita nila. Balo ka ang pagtuon ni ginahimo niyo sa mga ginakuha ni sa gina-interview na nila ang mga pamilya bala sa mga utas man sang ila kabuhi, gina-interview na nila, gina-isa-isa na nila, pila na kalibo, so nagpalariho ang ina nga mga information, data, that's why, nakakam up sila, nga amo ni gali ang mga patterns, amo ni sa gali ang giho sa mga tao nga natak-an na yung magpangabuhi, which is very bad gid, tandaan nyo gid mga kabataan na, kanami isang life, hindi nyo pagnuguna, karon matag kita sa mga sample bla sa mga problem child, mga celebrities, mga kilala nga mga tao nga sang una nagalin man sa pigado, nagalin man sa problema, pero nabatak nila kaugalingon. So mga milyonarya subong bantog na sa history sang kalibutan. Kadamo kanami gid sang life basta kabalo ka mag-appreciate, kanami isang kabuhi kung kabalo ka magplangga, kanami sa kabuhi kung ara ka sa kamot sang Ginoo, prayers and all, but padayon na naton. Seeking access to firearms. Nga si Tito, nga si kumpare, nga si Utol, nga pirmi lang kapangita armas, nga pirmi lang gamuno, nga mabakal armas. Pirmi lang may kutsilyo, pirmi lang gauyat, pirmi lang kag naga-attempt bala, naga-joke nga mamamo na sang kamot, kon sa liog. Delikado na. Abot silingon may biskan sa 100% sa mind dia, may pila na da ka percent nga nagatuyo bala, among ko ni be ano matabo, tapos kulo dayon na tandaan nyo gid na ano nyo gid tawag ni, tandaan nyo gid ang mga patterns kag ang inyong mga parinti, inyong mga kilala pero milang gasulat about death. Tandaan nyo na, tanawon nyo man ang ilang mga note, kasako si mo gaaw, kasako si mo priyaw, kasako si mo migaw, kasako si mo tulaw, ano nang ginasulat mo da? Basta gani, note about death. Tandaan nyo gid. Be alarmed. But hindi nyo papakita, dapat maalarma na ka muna. Ngita ka mo may mga pagtuon mo na, may mga studies mo na, pilagi na magbasa, if paano ina ma-counter. And syempre, attention gid. Ang balon nyo sila, pero may pilagid na. Ang balon nyo sila, tol,
Meg, pre, anong imo problema? Basi makabulig lang, istorya na tabla. Istorya tabla, kaya para makamuka niyo. Kamusta to? Lainon nyo ang iyang kwan. Ang iyang perspective, pre. Sa una, sagad-sagad ka mag-amuni mo. Gabi ka sa una. Mga past. Namiyan na sila nga mag-istorya sa ila. Tandaan nyo man, ining mga na-hate nila ila self bala? Or na-hate nila iba niya tao always? Pero usually, self gid. Kailingat gid sa akon niya, kagaamo gid ni, mga JAGO gid kuya. Amo gid ni, dola ikomimemo nga husto. Dola ikomimemo nga amo ni, nga din ang naging kwa. Sa akig man sa ilang mga ginikanan, sa akig man sa ilang mga asawa kagbana, mga partner, mga nubya, mga nubyo. Nga inablang ginapa-feel sila, pero nga amo na sila. Amo ng tendency nga pwede nila kuhaon utason ang ila kabuhi. Do feeling of helplessness, nablang do why na ni solusyon na. Kung mag-amo ko ni kaluya lang, mag-amo ko ni hindi mo ko pagbatunon sa balay, mag-amo ko ni why naman kumigo, kadlawan naman ko sa mga migo ko. Helplessness. Tandaan nyo gina. Often saying goodbyes. Delikado ganyan, pero milang nagababay, pero milang ano pa rin man, basta, amuniwa. That's why, kung napira nyo, i-visit nyo bala ang akon nga wall ni Consising. Puro ganyan positive ang amon ginapang post. Balo ka, in our little way, kung positive ang imong ginapanghimo, positive ang imong post, makahatag ka bla hope, makahatag ka smile, hindi ta kabalo ko na nung sitwasyon sa mga kada tao sa mo, especially perti kapigado, hindi ka kapakot kung anong ginaagyan sina. Hindi ka kapakot kung anong problema sina. So, problema na gani sa ila, pangabuhi, ti kung gisa ang laganan na nila, sa aton mga kabataan, sa aton mga usually bisan kita gani isa kon subo ta lantaw ta YouTube, lantaw ta Facebook, social media ginandaganan nila. And now karon nag-post, sige ka pa da post imo yung kapangaway, sige ka pa da post ka pang insulto, biskan hindi na para sa ila kun kisa nagbasib naman basil bla kita mo biskan si migo ko gaamo niyo ako naman ang ginigo ya kun nagdugang ka pa imo ya sa problema, nag-invest iya nga nagkabulig ka sa tao in your own little way, bisan pag-positive na lang, bilang positibo na lang, di ba? Dalanggid. Basahon na Nathan Borromeo. Kayong gisaga ka miss out na ton. So basahon ta na lang. Good morning, Action Mark. Monitor from Barangay Panakiao, Isabela. Please greet sa tarang pumuluy isang barangay Panakiao, Isabela. Sitio Sulbod, Moises Padilla, nagkapamati sa Action Radio. Kasi gabong gidi, especially Borromeo family. Kag Hemohenio family. Malamog niya salamat from Nathan LPT. Maed, Bugtaw, Panakiao. Happy Father's Day sa tanan. Trixie Eboseo, ga-monitor kami di. Damo da cousins ko sa Bacolod from Ana Senyoro. Yes, Pilar Jo sang Pilar ka sang dalaga ka. Okay. Amo ni siya. Dapat tandaan tagid. Withdrawing from others. Kung sa una, kamasinadiahon sa iya, subong nga, permila na siya sa sulod sa kwarto. Nga, subong ginapili niya, nga, hindi na magwa sa iya nga room. Nga, ginapili niya nga, mag-isolate sang self ya. Hindi na siya magpag-istorya. Hindi na siya mag-share. Kung sa una, muli sa kabibo, subong nga, duga palago sa. Amo na bla? Tandaan nyo gidna. Ari pa. Kung sa una, inimigo mo, mahilig ni sa branded ang mga clothes siya, mahilig siya sa mga gamit ng mga nami, nga subong nga, lagi na panghatag yun niya, wala sa wala lang. Pre, muna ni bayo ka. Pre, kuha na nga muna ka. Pre, may ara yung nga buot, hindi talaga i-misinterpret. May ara yung nga alwan. May ara yung nga iyan na pamatasan. But now, ang atong ginasuriyahan, sa una, hindi na siya muna. Sa una, ang mga prize possession niya, ginatipon niya. But, may balita nga depressed siya, ginapangatag ginatanan. To the point nga, bahala na da kung sa bilin. Bahala na da kung sa suksukon. Alarming man na. Delikado man na. Ang amotoblan ba naton, ang gusto ya, ang desire is to be left alone. Dra lang saya. Kag worst na case.
nga gusto iya bala didto ka mo bala hindi ka mo di magpalapit sa akon. Worst nga case na na. Worst nga case na na. Mang suicidal instinct. Gabi na na. Self-destructive behavior. Why na sa labot, inom lang nga inom, drugs lang nga drugs. Kung laki siya, pang babae nga pang babae. Kung babae siya, pati na. Amo na bala? Daw, wala na sa gatag value sa iya, values sa iya self. Do gusto na bala maguba sa, gusto na maabusar sa, tandaan niyo man na, grabe man na, ka delikado. Correct. Tsakto na. Making arrangements sa family. Inablang, kung madula na ko, amo ni, tandaan nyo na permi, i-comfort nyo gid ang amon ang mga cases. Hasta na lang ko di, tandaan nyo gid na. Sudden sense of calmness. Yung, kung sang una, pero siya kagahod, kung sang una, pero siya kasabad, subong, kuhan siya, ng kalma katama, do lain ang behavior mo subungaw. Butsilingon, depressed na siya. Butsilingon, grabe na kadalom sang problema niya. Nga ang makasolusyon dira is attention. Ang pinaka-grabe gid nga warning is mag-open up na sa inyo nga hindi na siya. Gapangita gani sila way nga maka mautas nila kabuhi. Delikado na. Samtang ang stage na pwede pa ma-save. Please, mga plangga, i-save nyo gid. Anyway, attention malang na. Ang Aryo, paano ka mo mag-open conversation? Sa mga may instinct ka amo na? Pila lang sa mga dapat i-open mo sa iya. Habulong mo siya, Meg, tol, concern gid ko bala sa imo lately. Sinibala lain imo panggiho, mangkoton mo siya. May na-notice ko sa imo nga mga lain. Sa una mo kanibe, subong nga naglain. Anong problema? Bala sa bala. Anong problema? Gusto ko tani ma-share mo man sa akon. Kaya para at least may suryahan ta nga duwa or may suryata ma-open ta sa ilang nga duwa. Ma-open ta sa aton family. Kaya para makabulig kami sa imo or makabulig na mo na bala. Amo nyo ginapermi or sa imo family tol. Bro, Meg, pre, i-share ta bala. Kaya para mabuligan ta. Kaya doon naglain ka gid. Nagamay ka, nagkuyos ka, tapos huwag ka na mahigopod sa amon. Pila lang gid na. Amo na mag-start ka conversation sa mga tao. Ambalo mo siya. Nagtagtugi ko, di kay concern ko sa mga relatives mo na to. Nagsulod ko di sa imo kwarto. Kay gusto ta kay suryahon. Nga, amo ni nga, magagamo ka na nga, tapos ang post mo ka mga subo, lipay. Buwa tabala, mo tanay lagaw tabala. Diba? Kung may ko'y mulumani ka naman baka dalaan mo pagkaon. Kaon tabala. Ano nga, kung nanad ka mga duwa sa una isa lagaw, kung may magin-migo mo, dali, birda, 3 bilog, 4. Pre, sa tabla sa tanggay surya, laing gid maka-istorya ka. Laing gid maka-express ka sa imong kagalingon, kay kabalo ka mo, mga plangga, especially mga kabataan, kung hindi ka mo magambal, hindi gid na mo na mabalaan. Hindi gid na mabalaan sa inyong ginikanan, sa inyong mga abyan, ang inyong mga problema. Dapat i-share nyo gid na iya. Dapat i-share nyo ang burden. Ang burden kung hindi nyo na iya pagkakwaton. Hindi nyo mas nami, di ba? Kung ang simento, imo lang kwaton, bugat, di ba? Kung ang isa kasako bugas, ikaw lang isa makwat, budlay, di ba? Pero kung 3 ka mo, gamagan siya. So kung i-share mo, magluwas nga dula ang bugat sang heart mo, mapalayo pa ang posibilidad nga makapalungdom ka lain. Nga tapuson ang imo life. Oy, naminami bala mga buhi, naminami bala makashare kung anong mga nami bala kung may mga achievement ka, nami bala kung makabulig ka sa imong maginikanan, sa imong mga kabataan, ti sino nakalon sa ligan nila. May mga amigo ko sa una nga problema amos na do hindi nagikuya. Sample be, napatay ila mga bana, napatay ila asawa. Una bala, sila na lang, naanad sila nga gasalig sa ilang mga partners. May mga gagmay ng mga kabataan. Di na balang ko sila. Tinaw.
Kung mapahina-hina ka, abi, kung mag-surrender ka, paano namang bata mo, 8 pa lang na, sino nang saligan nila? Sa imo na lang sila gakwa power, sa imo sila gakwa strength, sa imo sila gakwa asang pag-asa. Now, ikaw pa ang madulaan, di ba? Kundi ano na lang na sila. Namo na pirmi ang akon nga gina pangambal sa ila. Mamali pa sa una. Tiyang ambalon mo ang migo mo, nang doon feel mo blang nga doon ang may mga characteristics sa sige panglawag ta kaina, nga doon mo to, hambalon mo siya pirmi. Sang saan ka lang nagbatsyag sina? Ano natabo? Kag ano ang nangin rason? Ano ang nangin, hindi ni kinanglan expert Kinanglan ni matutuod nga migo, hindi kinanglan expert nga style kagida nga tama kay kakaalam nga magmuno-muno. Ay, no. It will take care. Gahatag ka lang sa iya care, gahatag ka lang sa iya atensyon, gahatag ka lang sa iya akuan mo ng inablang concern sa iya. Hindi man kinanglan gid nga mahalam magid pre dapat amuni hindi na mo ya. Dapat concern ka lang. Dapat may tutuod aron na sa heart mo, aron na sa heart mo. Hindi mo na siya mapilit, hindi mo na siya ma-drawing. So, pero matun-an niya, ini nga pamantasan matun-an niya panad-anad nimo. Pero may kalambalay mo lang self ginapaminsan mo kay hasta mintras imo lang na self. Pero panumdum ka bala sang may imo action nga gina-base mo sa iban. For example, kung mahimo ko ni karon anong i-react sang mga tao, anong i-react sang akon mga ginikanan, anong i-react sa akon mga utod. Ano inablang panumdum mo pero may iban hindi lang imo self. Diyan na masugod manad ka na nga ay kanami gali nga ga-consider ka kanami gali nga kung kisa antes ko magambal, consider ko ang nabatsagan sang iban. Hindi lang ang akon. Antes ko maghambalain, ianong ko anay kung sinong maigo sin Antes ang akon. Hindi lang ang akon. Alam mo na siya. Ano ang mayo nga isupport ko sa imo, pre? Nambalo mo siya. Ano pre ang mayo nga isupport ko sa imo man? Anong mayo nga way? Nga ano ang mabulig ko sa imo? Balo kapigado man ko mo. Pero gai ko ano? Ano gusto mo nang bisitahan ta ka di? Kada may chimpo ko, MWF, anong kwanta? Anong nimuon ta? Gusto mo po sa akong simba? Kami ka pa encourage kami ni Consising niya. Kita mo si Consising, grabe na mo damo na nag-upod siya subong every. Amo wala na skrito mo, ginamunoy ako na 2 years ago. No? Hindi bala church ba, hindi bala mag-absent. Ginimo ko to. And my life changed. Lain gida. Tiya mo na siya, munoon mo siya, bula mo siya, pre, kung hindi ko kabulig sa imo, sino ayan makabulig sa imo man? Kay basi mangin instrument ko bala, nga mapa-istoryata ka mo, mangin instrument ko, nga, ano bala, nga, basi palang maglain ang imo pinsar, basi palang madula, bala imo problema, basi makabulig ko. Dalanggit. Happy birthday to Joanne Therese de Venegracia Gapana, and happy Father's Day to all Papa Tony de Venegracia, Barangay Tapi, Kabangkalan, to Choi Ben Cordova, Barangay Cabanbanan, Himamaylan City. Good morning, Milrose Diazis. Sabing office na gali sa child minding. Good morning sa talang nga tatay da. Nung Jofran Surongon Senior, good morning. Pre Jasper, good morning. Pre Dale, happy Father's Day da sa inyo tanan. Dumalipat pa kuya. Happy Father's Day sa imo bana, Milrose. Terence Scott Paul Mueda, pre, Mig, kung ang bugas 50 kilos bugat, pero kung asawa mo, kwaton mo, yamuwat sa imo karon dungol-dungol ka karon. Na, siyempre, mag-an ginaiya, katiplangga mo na. Ikaw, Blatirincio. Jeffrey Pelayo, happy Father's Day sa aton kagtanan nga abyan sa Aksyon Radio. Coach Arvin Gustilo. Gin mo, no? Amo gini, pre, amo ni silikod na sinupagani ako nga na miss out. Jeffrey Pelayo, good morning. Kag happy Father's Day kay Pre Arvin, coach. Hidlaw mo na kay Arvin. Bawal sa pagkikita ba? Pero sige lang. Ishfay Call, happy Father's Day sa Grupo Kamada. Ang daan sa unang ABS-CBN. Namo na di amo na grupo. Happy Father's Day sa inyo nga tanan. Okay, dali lang gid mabalik tatuan na sa aton nga sa Facebook page ng Aksyon Radyo Bacolod na kay nalantaw ko ang buko galig kay ago. Anyway, happy Father's Day, John Dungon. Happy Father's Day, Daddy Mark. Yeah, de kay Mrs. Ni from Ambi, Wayne and Winter. Thank you so much. Papa Fred Salanga, happy Father's Day. Papa Junior Dungon,
sa East 2. John Dungo, Nunoy, Happy Father's Day. Jip, Jip, Happy Father's Day. Kag sa tanan nga father to be, Happy Father's Day. Balik kita sa aton nga muno. Munuhan nyo gid pre, istoryahan nyo permi. Istoryahan nyo sila. Hambalan nyo sila permi, i-settle nyo sila. Imuno nyo sa ila pre. Hindi ka magpaminsar nga i-end ang imo life. Ari pa ko bala, ari pa ta bala. May mga abyan pa ta. Ang classmate bala, maabot pa to, matipon-tipon pa ta. Give permi hope. Give permi positive nga istorya. Hindi na pagtugangi ang problema ya. Hindi na sa kag-worst mga abyan. Hindi na sa pag-imarites sa imo mga abyan kung istorya mo siya. Kung totoo lang imo concern, hindi mo na dapat pag-ihambal mo to. Pero, kung ginhambal mo ang concern, para ang migo mo magkadto man sa imo, magbulig man sa imo nga mag-encourage sa iya, especially sa aton mga youth, sa aton mga problemado nga mga kabataan or mga abyan or mga family members nga para mag-cheer up sa iya, that's good, that's good. But kung sila nga ipalapta mo to, siling pagtubang mo sa iya, grabing concern mo, pagtalikod, iya, libakon mo, lain naman ang istorya. Doon ka namin mo, na dapat truth, dapat pre mo, Happy Father's Day kag sa tanan nga father, Paul Castro Hebero. Pre, may nga galanda, agad pa kadigin naglupok di ngalan mo ginaw. Gingrita ka aga pa. Alin Louie Motea, Happy Blessed Sunday morning, Sir Mark. Gamonitor kami di sa Kaliling Kawayan. Happy Father's Day sa imo. Sa inyo man, Happy Father's Day sa tanan-tanan. Amy Crisostomo Marquez, good morning, Action Mark. Happy Father's Day sa tanan nga tatay. Nami gid no kung nakagrita no. Hambalo mo siya. Hindi ko pre satisfy ang tanan-tanan nimo nga gina-wish sa imong heart, sa imong mind, sa imong subong problema. But ari ko di. Istorya ta kay mamati ko sa imo. Kadto ko di bala kung hindi ta miguay, nagkadto ko di bala kung hindi ko concern sa imo, hambalo mo siya permi. Kay ini sila sa tutuod lang gid, either nga kulang katama sa atensyon, ginapabayan sa ngalikanan, may iba nga sobra-sobra naman. Hala, attention, seek attention. Bala, sobra-sobra bala, gusto nila ilan na lang tanan, pitik sintas na dula. Pitik sintas minatabo. Excuse. May mga kaperdian sa kabuhi. May mga nagalambot na pagtilaw sa kabuhi. Hindi kabalo kung paano himuon, hindi kabalo kung ano himuon. Isa man sa mga ways ng depression. Amo na ba ko gina sa mga karakteristik niya. Nga sa una perti ka kabibo, sa una bisan diing ka ikaw nga tumbling. Naugulpi lang nagaysulit ka ho. Naugulpi lang. Kay ang ginbayaan sa sangmigan niya. Kay minatabo na pre sa ila pamilya. Pre ahay nagamuning may nagmasakit sa ila, so ginbatsyag niya gid. Amo na sila mga problema usually. Amo na ginabalta gina nga mga karakteristik bala nga may mga tendencies nga kwaon nila ila kabuhi. So gatagi ka ang ginaistorya naton is kung paano ka bala kung abyan ka paano mo i-approach ang ila nga mga tao nga do hindi bala kalain, do hindi bala ka-offensive. Kaya ginlawag naton, ginrandaw naton ang mga karakteristik. Ginisa-isa naton sa mga lay tuners, ginisa-isa naton ang mga karakteristik sa mga may ara bala suicidal instinct, sa mga so much depressed nga do kahapos na sa ila magambal nga I'm better off nga wala na. Ang ikaduha naton naging muno ining aton subungo are mga things nga paano mo sila i-approach pag-istorya sa mga karon bla siguro gusto nyo kung naburingan ka mo sa life nyo, kalantaw ka mo di karon, at least malingaw-lingaw ka mo kung kalantaw ka mo diri no. Milrose de Asis, hi Milrose, good morning. Ria Jane Pantua Salibio, good morning. Good morning Action Mark, monitor lang ko from Guam, USA. Ay wow, happy Father's Day da sa imo Bana Burns, Ma'am Samson Sommelier Bebar, kag sa imo nga tatay. Di ba? At least kung kinanglan niya naging mag-give up. At least kung gusto niya naging inablang nagsirado na mind niya, mahawiran mo pa siya. Kag mo na bla ba si instrument ikaw.
base instrument ikaw ang gipadala sa aton Ginoo, mahal nga Ginoo, para maghawid sa iya. Ah, para maano siya, matagaan sa blahok, matagaan sa pag-asa. Kung kisa kuno ang anghel, hindi tanan-tanan may pakpak. Kung kisa amigo na siya. O kisa abyan mo na siya. Christina Roa, good morning, Action Mark. Happy Father's Day sa inyo, tanan-tanan. Amo man sa inyo. Happy Father's Day, Carps. Good morning sa Eagles Club. Munang ba ko bala? Hindi tanan nga anghel. May pakpak. Ang iba nagapungko di sa Action Radio. Char lang! Joke ah. Amo na bala? Attention lang. Attention lang. Pangamuyo kong depress. Nan. Sino naman yung dopiho da madam kay grabe subong ang problema sang mga kabataan tabala. Grabe subong sila niyang pag-asa mo ang youth ta mo ti kun di ta na sila patagaan. Ang naga-message ako na si Mayor Maymay mangilimutan may lang nga pagpamati. Ginimo niya namon madam advocacy kay ti bilog nga semana for 6 whole days sa isa ka semana puro lang balita and all. Tiyang istorya special gusto namon ihalad ang advocacy sa mga kabataan. Nga amo naman ang next generation sa aton. So, muna balagi na naton kay ina, hindi na naton maluwas ang bilog ng kalibutan, but maluwas naton ang aton family, maluwas naton ang aton inner circle through our advocacy. Kabay pa, bisan isa lang, 2, 3, 4 nga matagaan naton sa hope. Okay na ko. Okay na ko. Do feeling ko do na himo ko ang akong task. Biskan isa na lang Nan. Okay. Kanto kunti mo na to nambal naton nga ma-hold off ta bala ang mga plans nila, ma-hold off ta. Basi bala tungod sa aton kita ang usaron bala sang mahal nga Ginoo ni San Dios nga hope sa ila. Do kasanag bala. Hamak mo yang away na gidami nagabisita sa ila nagkadto ka pa. Hamak mo mag-give up na sila. Nakakita pa sila smile. Nakakita pa sila reason para mabuhi. Reason para ipadayunon. Explicar mo sila sa nami bala. Kanamit bala sang mga pagkaon sa buong diskubriyan. Ti kun hindi ka niya sa life yan, hindi mo na matilawan. Hindi mo matilawan ang chorizo ni Miro Maymay. Nga chorizo di Cebu. Wala ko order. Mayor ko order. Sige lang kayo order lang ko. Kung maka-chimpong. Good morning. Happy Father's Day sa kay Papa Charlie Salmete, kay Romeo Aiko. Good morning. Good morning kit sa tanan-tanan nga nagapamati Ario, imagine niyo bala, kay ang depression, nagasugod ni siya, kay problemado ang tao, ang mga kabataan, gamba sila, may mga kabataan, gid ba niya nga, nagdako bala sa pangabudlay, nagdako sa family nga, balo kay di perfect ang kabuhi mo. Nagdako sa family nga inaway lang tanan, nagmuklat bla nga sa kabuhi nga magarot. Not all. Hindi pala riyo. May mga tao man niya nga, may mga kabataan man niya nga na bugtaw nga may kaya na, hindi namos nakabudlay and all. So ang life mahapos sa ila. Pero bisan sila nagaigo mangyapon, nagakaigo gyapon sa mga problema kasubong sini. Ang depresyon niya wala niya may ginapasino. Ang depresyon wala niya may as artista damo gani sa mga sikat nga mga celebrities nga nagutas sila kabuhi tungod hindi sila kapatid, hindi sila ka-live, hindi sila katulog sa thought nga hindi na sila sikat. Sa thought nga hindi na sila manggaranon. Sa thought nga wala ka na. Kung sa una, bisan di gagakalipong ang tao, maglabay ka, subong wala na. Subong dalos ang mga friends mo sa ito nga doon luhud-luhuran kaway na. Alam mo na siya. Sa mga kabataan naman niya, muna mo kung hindi sample ang mga ginikanan, hindi mo mabasol. Kaya pigado, ubra lang ginang obra ya. Kisa, hindi man sila matagaan atensyon. Kisa, why na sila dangpan? Kisa, may mga problema sila, wala na sila hibian. Kaya yung mga ginikanan, sagwa, siyempre, alangan mapagutom ka di, alangan mapatay ka mo din sa gutom. Amo na bla, may mga kabataan nga mo sila, nga problemado. In our own little way,
hindi ginaklaro ko, pero hindi kami expert. Hindi kami expert. Concern lang kami. Concern lang kami. Kag wala kami yang nagahambal, especially ako, wala ko yung gambal, nga wala sa research. Wala tayo gahambal. Kaya tayo budlay. Imbis nga magmayo na karon, naglumain pa na karon. Ang ato nang experience, kag, syempre, 40 ano naman tamo, di medyo damo-damo naman kita sa agyan. Damo-damo naman kita sa istorya, damo-damo naman kita sa eksperyensya nga pwede natin i-share. Basta sa kayo lang positiveness lang bahala na kamuda kung anong inyong baton sina. Malu Diaz, Happy Father's Day, Action Mark. Thank you, Salanga family, especially Council Sing Salanga sa flower, kagin padala niya sa St. Peter from Casas family, Barangay Pahanukoy. Joanne Salmete Esiha. Good morning, sir. Happy Father's Day kay Ronelo Esiha, kay Glenn Paunal, Danilo Paunal, Rich Paunal. Imagine na nyo bala, abot kung kilala nyo si ano na siya, J.K. Rowling isa, ang author na blasang sikat nga pelikula blang Harry Potter. Kuan man sa gali, unemployed parent man, single parent pa. Huwag ko kabalo, hindi mo kabiyan mo na kamarites nga mabala ng life is ni. Pero tiyan mo na, nagdula man sa galalain man sa amak mo nga, ikaw lang napadako si mga kabataan, do kablado, nag-down ka ganyan, nag-down. Galing kiti, sikat lang siya, pag sikat man sang Harry Potter, subong pertina sa kamilonaryo, ng author, sining Harry Potter. Muna bala, hindi ka ganyan kadula, pero may isang imo hope sa pagpangabuhi na teka namin kay madamo. Hello, insakto na ethics and values gid sa new generation. Yes, ma'am. Yes, madam. Kung damo ni sila way ka mang kwarta, pero puno ka sang respect, puno ka sang values, dira ko sa imo maupod. Muna bla, damo man not all, damo may mga money man, may mga kwarta man, nga ang pagpadako sakto, ang pag-brought up sa ila husto. Nan. Morning pray, nag-breakfast lang ko, deliver ko the order mo dugay. Pre sa patrya na lang ko, text na lang tao. Sorry kid. May mga order pa yan mo gabi pagid. Rowena Esmino, Happy Father's Day kay Papa Edwin namon. Paayo ka pa ha, palangga ka gid. Amo niya nga mga message siya, palangga ka gid namon. From Rowena Esmino. Paayo kay kuno Papa Edwin kay palangga kagid namon nan, di ba? For that, ariyo may mga verses kita din nga ginhanda sa aton mga damo gali ariyo una lipat kita magmuno kung gahambal ka mo nga kamo na lang ang pinakaproblemado nga tao sa bilog nga kalibutan. Damo sa mga celebrities nga celebrities mo nga kon nga gin research nga gasol ning gagwaaw na naman ko man balda bidi ko bla mo dali lang gid ati hosto gasol ang gagwaaw anyway damo iya sa mga problematic child nga nangin maayo kay gapamati may ara iwala gapamati mo ara na sila kadaan sa sitwasyon nga budlay problematic ng katama hindi pa mamati. Once hindi ka na gani mamati sa imo ginikanan, sa mas magulang sa imo guardian, lain na ang istorya. Ti mambal, balo ka mas grabe na ila experience sa imo. Ti kung isa, papatihon mo pa sila, kakadlaw ko na sa mga kabataan nga hindi na mamati sa ila ginikanan, tapos kisa gina sa wife, hindi na bala mo, sila pang isog sa mga ginikanan, dyan ka. Ipapatihon mong amay mo, iloy mo, guardian mo, sa edad mga 20, Sa edad mga 20. Do you think mamati sila sa imo? Edad nila sa 65. Ang abansi sa imo, 50 anyos ng eksperyensya, 40 anyos ng eksperyensya. Do you think mapapati mo sa imo? Ang nablagi sa kabalabay lang ko, malabyan ko na ang ganakigan blang nanay. Hindi na sa amo, hindi ka kabalo. Silang ko, dali ka. Maayo gali expert ka na kisa ginasingit-singgitan ng mga ginikanan, mga lola, lolo. Maayo sining ko, do ko na karami nagigiling traga rin kita ba si mga ginaway ka mo bala.
dali lang, i-remind ta ka. 50 anyos ang abanses na isang eksperyensya sa imo, basi lipat ka, muna bla. So, paminsan anay, paminsan janay ka, paminsan anay. Antes ko magbuya sang word sa baba ko, siguradong ko anay. Kaya basi bla, tama ko kabaldabid nga, pagilibiong ko bla, sa ilam mo ko gapo madlagan, ano bla? Kung mabalda ko, basi sa ilam mo ko mangayo, kag basi kung mula ko di karon inog bakal sang Yakult karon sa ilam mo ko mangayo, ano bla? Ang soft drinks, mga langga, i-treasure nyo gid ang knowledge, ang pagsaway sa inyong mga ginikanan. Kaya kung wala na sila, pangitao mo na sa iban. Kung wala na sila, pati ako may lang pinamay kung okay lang ang mga tao ngayon mo dangpan. No? Okay. Ito man kanto kita sa verse naton, kaya hindi na ko mapasobra. Kaya siguro kigang ko din ng boy, Duran, no? Matthew 11:28-30. If you are tired from carrying heavy burdens, come to me and I will give you rest. Take the yoke I give you, put it on your shoulders and learn from me. I am gentle and humble. You will find rest. This yoke is easy to bear and the burden is light. Sabla? Dukan tama ni. And the burden is light. Oh, mo siya. Matthew 11 ang sigali. Mo siya bala ay hatagtang burden kay kisa abi nang gusto ta kita ang makwat sina. Nangambal na gid si Jesus nga ihatag ang burden sa ako na baga. Ako pa ta. Kaya pos Diyos kuya, ikaw tao ka lang, ikaw na halay ka lukdo. Di ba? Kung sa mga ginikanan naman kag bata, ikaw iya ang mauyat sang 1-year-old ka, 2 years old ka pa lang, 3 ka pa lang, ikaw iya pakwaton ko sang bag, isa ka sako nga bugas, nga hindi ka pas nakasarang, nga ari man ko ginikanan mo, ari man ko amay, ako yung laki, dako ko, mas kusog ko nga. Alay ka na yung kakwat, at tagsakon. Ako pa yata sang burden, kay masarangan ko na. Kung gisabi ka sa ligtas sa aton strength, not knowing, nga may ara kita gali Diyos, nga naghimo sang kalibutan, ka mo nagakalipatan naton. So, ihatag ta siyang burden, ihatag ta siya, Lord, buligi ko, hindi ko ni kasarang. Simple siya na. Oh, simple siya na. Total, ka mo malang nga duwa, gahutik ka malang na sa buli mo. Why not? Hindi mo pagmuno na. Mga kabataan na muna siya. Ihatag sa iya, hindi pagsuluha ang problema. Hindi pagsuluha, kung wala man may nagkapamati sa imo, ikaw mo lang nga duwa mas grabe, pagin na gani, yung power na kung duwa lang ka mo. Ayo asa agdaha siya. Nga, Lord, buligi tabi, hindi ko ni guro kasarang. Kagadasig-dasig siyang sabat sina. Honest, kadasig-dasig sina. Last na lang James 1:2 and 4. Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of any kinds, because you know that is the testing of your faith. Produce perseverance. Let perseverance finish its work, that you may be mature and complete, not lacking everything. Nami ko no. Ang trials kung nagligaabot gina siya, pero ang bunga sang trials, sang perseverance, pero tagi ka nami. Amo na siyang ma-define sa imo sa uli kung ano ka mga trials ka katabo. Sa imo mga problema, hindi tandaan mo kay pero may kung nagaproblema kasubong, tanan-tanan agyan na nila. Mga ginikanan agyan na, imo ginikanan, imo mga lola kag lola ginikanan na ang tanan na nagyan na nila. So that's why nga pwede sila ang pinaka-fit, sila ang pinaka nasa position nga magsaway sa inyo. Karon di ka mamati. Ang problema muna kung sa mga ano pa, grade, kung sa mga pagkapakadto ka pa lang, pabalik na lang sila mo. So, nabalaan na nila and nalampuwasan nila, kaya pa sila. So, why not? Nga magpamati ta sila. Why not? Nga isiktang ilang advice. Why not? Nga mag-ako kita, hindi kita kasarang. Kag iday hatag nato ang talang burden, ang problema sa aton Ginoo. Diba? Total happy Father's Day man. Ang aton Ginoo, Father tama na. Iya man adlaw subong. Adlaw sa mga ginikanan. Subong adlaw sang mga amay. With that, madamo gid nga salamat sa mga nag-participate. Ano ko na ni? Sige, hingagaw ko na ni. Trice Jordan, shout out da sa ihada mo. Prim Kasi. Uy! Hi Prim! Gigi, mailad kang pagpamati. Tita, mailad kang pagpamati sa Alihis. Mga Isidro family. Trice Jordan. Mayong aga pa remark, Happy Father's Day. Shout out Isidro Dormido.
Tranquilino, kag Bayot family. Good morning, sir. Happy Father's Day, Bautista. Memes Morales Monteras, Barangay Maao. Happy Father's Day. Rowena Esmino. Happy Father's Day da kay Papa Edwin Namon. Okay na lang, wag ko na ni kay na. With that, madamo gid nga salamat sa tanan. Ti-celebrate ka mo gamay ah. Kung may kwarta ka mo da, kung may ilo extra, backlick cake si Papa. Or luto siya sang manamit nyo da nga pagkaon. Miskan subong lang. Subong lang. Tapos ang tanan mo activity buy pungko Pungko siya. Istorya siya. Bisan subong lang adlaw. Ang amo nang bako ginablat, ang gambal sila nga tani everyday nga nimo muna. Muna gani nga may adlaw nga amo ni kay subong lain. Father's Day subong imo ana. Anyway, thank you so much sa tanan niya tagpalamati isang aksyon Radyo Bacolod. Tanan nga blessing gina-claim gid namon nga makadto sa inyo. Thank you so much. God bless sa ngalan ni Ising Salanga. Ini naman si Mark Salanga sa Bacolod, Aksyon Radio.